mga kautoran, nga pasalamat kita sa Ginoo sining tion. Agod nga makaugdanay kita liwat sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga makita sa Juan Kapitulo 4 alin sa 7 pagkadto sa 15. Tagang pulong sa Dios nagahambal sini ang iyang mga sumulunod nagdiretso sa banwa agod magbakal sang pagkaon. Karon samtang nagapungko siya didto, nag-abot ang isa ka babae nga taga Samaria agod magsab-og sag-ob sang tubig. Nagsiling si Jesus sa iya, "Abi, paim na ako." Nagsiling ang babae sa iya, "Nga abala, nga mangayo ka sang tubig sa akon, kay ako taga Samaria kag ikaw Hudiyo." Kay ang mga Hudiyo wala nagasapakanay. Ang mga taga Samaria kag ang mga Hudiyo wala nagayuhay. Versikulo 10 nagsiling si Jesus sa iya, "Kung naibaloan mo lang kung ano ang ginahatag sa Diyos, kag kung sino ang nagapangayo sa imo sang tubig, ikaw pa kuntani ang mangayo sa akon, agud hatagan ko ikaw sang tubig nga nagahatag sang kabuhi." Nagsiling ang babae sa iya, "Sir, wala kasing timba kag madalom ang bubon. Diin bala ikaw makakuha sang tubig nga nagahatag sang kabuhi? Ang aton katigulangan nga si Jacob amo ang nagakutkot sini nga bubon, siya kag ang iya mga anak pati ang iya mga kasapatan nag-inom sa sini nga bubon. Ano, sobra ka pa bala sa aton katigulangan nga si Jacob?" Nagsabat si Jesus, "Ang bisan sino nga nagainom sa sini nga tubig pagauhawon liwat. Pero ang bisan sino nga magainom sa tubig nga akon ihatag, hindi na gid pag-uhawon. Kay ang tubig nga akon ihatag sa iya mangen pareho sang buhi nga tuburan dira sa iya nga magahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan." Gani nagsiling ang babae kay Jesus, "Sir, hatagi man ako sina nga tubig nga imo ginasiling, agod indi na ako pag-uhawon liwat, kag agod indi na kinahanglan na magbalik-balik pa ako diri para nga magsabog." Ini amo ang pulong sa Ginoo. Gagaton karon tan-awon ang mga kaundan sining tanan. Kag kini nga bahin sang bala nga kasulatan amo ang sugpon sadtong aton gintun-an sang nag-agi nga semana. Pero akong jotay reviewon agod nga makuha naton ang bilog nga kamatuoran diri. Si Jesus Christ nagpanlakatan halin sa Judea kag makadto siya sa Galilea upod ang iya mga sumulunod. Kag nakaabot sila sa duog nga ginatawag nga Sikar nga sakop sang Samaria. Kag pag-abot nila didto sa sinanga duog, diin nakita ang bubo ni Jacob, nagpungko si Jesus Christ sa higad sang bubon. Sa hindi madugay, nag-abot ang isa ka babae nga ginatawag di sa Bible taga Samaria, kag tamyaw siya ni Jesus Christ, kag ginsigaran siya, "Paim na ako o kung hatagi ako sang tubig."
Ang babae nagsabat, nga ang mangayo ka sang tubi sa akon, kay ako taga Samaria kag ikaw Hudiyo, kay sadto nga tion wala nagaayuhay o kung nagailinaway ang mga Hudiyo kag mga taga Samaria. So hindi siya magtag sang tubi kay Jesus Christ. Pero si Jesus Christ naghambal sa iya, nga kung nakahibalo lang ikaw, o kung nakakilala ka lang, kung sino ang nagapangayo sa imo sang tubig, tani mangayo ka sa akon, sang buhi nga tubig, nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Siling sang babae, wala ka gani timba, karon mahatag ka pa sang buhi nga tubig. Okay, ang ginhambal diri ni Jesus Christ nga buhi nga tubig nga ginatanyag na siya sa babae, nga ini nga tubig nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan, amo ang espirituhanon nga tubig. Tanaw naton nga ang aton lawas, aton bug-os nga lawas, may lawas kita, may kalag kag may espiritu. Ang kinahanglan sa aton lawas amo ang pagkaon kag tubig. Pulo pareha sina. Ang aton kalag nagakinahanglan sang espirituhanon kag ilimnon nga mga bagay. Ang aton kalag nagakinahanglan sang espirituhanon nga ilimnon agud mabuhi. Okay, ang ginatanyag dire ni Jesus Christ nga buhi nga tubig nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan, amo ang balaan nga espiritu nga nagahatag katulad sang tubig nga nagaibwal nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung aton talupandon ang kamatuoran nga ginatudlo sang Bible sa aton, amo ini nga may isa ka Dios pero may tatlo ka personas dira sa isa ka Dios, Amay, Anak kag balaan nga espiritu. Ang ginasiling diri sang Bible nga buhi nga tubig nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan, amo ang balaan nga espiritu. Kag nagsiling si San Pablo nga wala bala kamo makahibalo nga ang inyong lawas templo sang balaan nga espiritu. Kung sa aton pa puloy-an, ilistaran, dwelling place sang balaan nga espiritu. Kaya kamaturan amo ini nga kung isa ka tawo magtuo kag magbaton kay Kristo sulod sa iyang kabuhi, ang balaan nga espiritu magapuyo dira sa iya. Katulad sang tubig nga nagaibwal nga nagahatag sang kabuhi nga wala sang katapusan. May mga simbolo o kon ara nga types nga nasiling sang balaan nga espiritu nga nasulat sa kasulatan sa Bible. Primero sa ato na di nakita nga ang balaan nga espiritu nagatudlo katulad sang tubig. Siya buhi nga tubig nga nagahatag sang kabuhi. So ang aton nga bug-os nga kaugalingon kay naibalo kita nga ang kumplito nga tao na komponer sang lawas, kalag kag espiritu. Kung ang aton lawas na kinanglan sang kalanon kag ilimnon katulad sang ordinaryo nga tubig, ang aton kalag nagakinanglan sang espirituhanon kag ilimnon nga tubig, nga amo ina ang simbolo sang balaan nga espiritu. So ang balaan nga espiritu nga ginahatag ni Kristo sa babay
Kag sa aton tanan, amo ini siya ang makabulong sang kauhaw sang aton mga kalag. Kag luwas nga ang tubi nagahambal kag nagasimbolo sang balaan nga espiritu. Kung tanaw naman naton ang Mateo 3:16, ang ginhambal naman dira nanungod sa balaan nga espiritu amo ang salampati. Sang pagbautiso ni Kristo, nagkunsad ang balaan nga espiritu sa dagway sang salampati. Ang salampati amo ang isa ka pispis nga mabuot kag matinlo. Wala siya nagakaon sa mga mahigko nga mga bagay katulad sa iban nga mga pispis. So kung ang balaan nga espiritu makasulod na sa aton kabuhi, kita nga mga tao katulad sang matinlo nga balay nga ilistaran sang balaan nga espiritu. Kung ikaw may balay, kag ang imo balay tama kahigko, damo sapat nga patay, wala ka gana mag-istar. So ang balaan nga espiritu hindi man magpuyo sa aton kabuhi, kung ang aton mga kabuhi damo kag puno sang sala. So katulad sang isa ka mabuot nga pispis ang balaan nga espiritu nga buot magpuyo sa aton kabuhi, nga amo ni ang siling ni Jesus Christ nga buhi nga tubi nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang sunod pagid sa Acts chapter 2 verse 3, ari pagid ang isa ka simbol sang balaan nga espiritu. Sang pagkunsad sang balaan nga espiritu nga ginpadala ni Jesus Christ diri sa duta, ang iyang mga gintuton-an, disciple ni Jesus Christ, nakita nila nga ang balaan nga espiritu nagkunsad sa ilang ulo sa dagway sang dila. Okay, kalayo nga ang itsura daw dila. Ang tao agud makahambal dapat may dila siya. Kung ang tao may baba pero ay dila, hindi man na siya gyapon makahambal. Ang tuyo sang Dios nga nagpakita ang balaan nga espiritu sa dagway sang dila, daw kalayo nga iyang dagway kan dila, amo nga dapat kita nga mga Kristohanon katulad sang dila, amo ang maghambal sang maayong balita sang kaluwasan sa tanan nga mga tao. Okay? Kagluwasin na nga adila ang simbolo sang balaan nga espiritu pag-abot niya dire sa duta. Kay man ang dila naton mapuslano ni siya. Pero kung wala ang balaan nga espiritu sa aton kabuhi, ang aton dila naghambal sa mga bagay nga hindi maayo. Mga pasipala, dinupak, iban pa nga mga hindi maayong mga pulong. Pero kung ang balaan nga espiritu nga ginatudlo diri tubig nga naghatag sang kabuhi, ara na sa aton ang aton mga dila magahambal na sang mga Diyos nun nga mga butang, makahambal na sa mga pulong nga makapabakod sa balatyagon sang nagapamati. Amo ina nga ang Holy Spirit, ang isa niya kasimbol, amo ang dila. Okay? Tubi, salampati, kag dila, naghambal sang balaan nga espiritu. Aton pagid liwat talupandon nga ang isa ka tawo kon magtuo na gani kag magbato na kay Kristo sa iyang tagipusoon, ini nga balaan nga espiritu magapuyo sa aton kabuhi. So kon ang nagapuyo sa aton tagipusoon amo ang balaan nga espiritu,
ina nga bala nga espiritu magahatag sing gahom sa aton sa paghambal sang pulong sa Ginoo, magahatag sing gahom sa aton sa pagkabuhi sang matarong nga kabuhi ayon sa kabubuton sang Ginoo. So dire masapwa naton nga si Jesus Christ amo ang nagahatag sang buhi nga tubig, nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan, nga amo ang balaan nga espiritu. Kagaton man masapwan dugang sini nga si Jesus Christ interesado sa kada isa ka tao, individual, kada isa. Kay man ang babae dire nga nagtimba tubig, isa man lang to ka babae, siling sa Bible, may isa ka babae. So Jesus Christ, nakabalo nga man manug-abot nga babae, nga nagakinahanglan sang kaluwasan. Pila ka babae, isa lang. Nagpungko gidto si Kristo, kag naghulat sina nga babae, agud nga ini nga babae, mahambalan sang pulong sang Dios, agud nga makaangkon siya sang kaluwasan sa iyang kalag. So isa ka babae, mga utod ang biloging natudlo sang Bible amo ini, nga aton manuluwas si Ginoo si Kristo, interesado sa pagluwas sa kada isa sa aton. Kung sa bagay, ang Bible nagahambal, sinya sino bala nga bakiro, nga kung may isa siya kagatos ka mga karniro, kag madula ang isa lang na dula ang nabilin 90. Kag hindi niya pangitaon, tob makita niya ini, kag pasano niya siya nga baga, balik sa iya nga tured. Isa lang ka karniro, nabilin ang 90, pero ging pangita pagid niya ang isa. Amoy na ang nagsiling ako, nga aton manuluwas, interesado sa pagluwas, bisan isa lang katao. Kay man amoy ning tudlo sa Bible, siling niya sa aton, si Kristo nagkari kag sa pagpangita sang mga makasasala. Nagkari siya sa pagpangita kag pagluwas sa mga makasasala. Kung kaysa kita nagauna-una, nga si Kristo wala gyapon magbalik hasta subong. Siling sang iban, wala na to nagbalik si Kristo, nalipat na to sa iyang isaad nga mabalik siya liwat. Wala si Kristo nalipat sa iyang saad. Pero ang siling sa Bible, nagpasinsya siya nga tub-tub subong wala pa siya magbalik tungod kay gusto niya ang mga tao makahinulsol sang ila mga sala kag makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag. Kay kung si Kristo magabalik liwat, siya magahukom na. So, wala nga nalipat siya siyang kasaad, kundi nagapasinsya siya, kay nagapaabot siya nga ang tanan nga mga tao maghinulsol, agod nga makaangkon sang kaluwasan. So si Kristo interesado sa pagluwas, bisan isa lang katao. Mga utod kon subong, ako o kung ikaw man, ang wala maluwas. Ang iban iyang mga tao nagkalaluwas na. Ikaw na lang ang isa ang wala pambilin, nga wala maluwas. O kung ako na lang ang wala pa maluwas. Sa gihapon, si Kristo magakari sa sining kalibutan. Agod magluwas sa imo kag sa akon. Ihalad niya gihapon iyang kabuhi sa cross. Agod sa pagpanginmatay para sa imo. Bisan ikaw na lang isa ang wala pa maluwas. Kag aton man diri makita, masapwa naton sa sining nga mga dinalan,
ngaton ginbasa ang kamaturan nga amo sini. Pagsiling sang babay kay Jesus Christ, kay man si Jesus Christ nagtanyag siya sang kabuhi o kung tubi nga buhi nga nagahatag siyang kabuhi nga wala sing katapusan. Siling sang babay, hatagi ako sina nga tubi, agod nga hindi na ako paguhahon liwat, kagagod nga hindi na ako magbalik-balik sa sininga lugar, agod magtimba sang tubi. Okay, kabalo ka kung ang sabat ni Kristo sa iya. Sila ni Kristo, okay, tawga ang imong bana kag magbalik diri. Siling sang babay, sir, wala ako sing bana. Siling ni Kristo, insakto na, kay kalima na ikaw magpamana, kag ang isa nga imong ginapuyo subong, hindi man nimo kaugalingon nga bana, husto ang insiling mo nga way ka bana. Okay nga ang amo nang ginambal ni Kristo, nga ang babae nagpangayo sa isang tubi nga buhi. Ang siling ni Kristo, kay tawga bana mo? Ini gintudlo ni Kristo sa babae, ginhambal ni Kristo sa babae, agod ang babae makatalupangod nga may sala siya. Ang iyang sala amo ang pag-angkod sang madamo nga mga banabana nga hindi niya man kagalingon. Tinatawag ina nga sala nga adultery. Adultery nga klase sang sala. Ining sala katulad sang sala sang babae, kagkatulad man sang aton mga sala subong, amuning kabangdanan nga hindi mahatag ni Kristo ang balaan nga espiritu. Amuning kabangdanan nga hindi mahatag ni Kristo gilayon ang buhi nga tubi tungod kay may sala siya. Ang aton sala katulad inaabla sang kanal sang tubi nga kung damo na higko ang kanal, hindi na to makasulod ang tubi, nagaawas na sa kalsada. Kay man ang kanal, buta na sa plastic kag lunang tama na kahigko. Ang aton kabuhi, katulad sini nga babae, kung tama kahigko sang sala, hindi makasulod ang balaan nga espiritu. Hindi paghihatag ni Jesus Christ ang balaan nga espiritu. Dapat nga ang sala hinulsulan anay tinluan sang hamili nga dugo ni Kristo ang aton mga kabuhi, agod nga mahatag niya ang buhi nga tubi nga amo ang balaan nga espiritu sa aton mga kabuhi. So ang sala among nagasapong, nagasira nga ang balaan nga espiritu hindi makasulod. Kung ang sala hindi naton inipag hinulsulan. Ang aton ginahimo nga mga tao, imbis nga hinulsulan naton ang aton mga sala, ginatago naton, nagahimo kita sang sekreto nga sala, kay abi naton hindi man ina masapuan sang iban, hindi masapuan sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga kabataan. Pero kung amo nang attitude naton, nga wala kita nagahinulsol sa aton sala, kay hindi man kita madakpan, maayo kita magtago sekreto, sa tao pwede na. Pero sa mata sang Dios, wala sing bisan isa kasala nga natago sa tubangan sang Ginoo. Ang Bible nagasiling, be sure your sin will find you out. Siguro nga masapuan gid ikaw sang Dios sa sala nga imong ginahimo. So anong himuon naton? Ang aton himuon, hinulsulan naton ang aton sala, aton tuohan batonon si Kristo sulod sang aton mga kasing-kasing, kag ihatag niya ang balaan ng espiritu katulad sang tubi nga buhi nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. So aton ini areglahon ang aton kaugalingon subong.
gusto mo la ikaw sambuhi nga tubi o kung balaan nga espiritu nga nagahatag sang kabuhi, dapat hinulsulan naton ang aton mga sala, buksan naton ang aton mga tagipusoon, itugyan naton ang aton mga kabuhi, isurrender naton ang aton mga kabuhi sa tubangan sang Ginoo. Okay, sa katapusan, sa Bible, may ara nga paborito nga pulong nga ginahambal sa Dios. Ini nga pulong sa English nagasiling come. Sa aton sa Binisaya, Ilonggo, kung sa aton pakari. Amo ini ang paborito nga pulong sa Bible. Makita mo ni siya sa bilog nga Bible. Kung basahon mo ang Isaias 55 versikulo 1 pagkadto sa 3 nagasiling siya, kari kamo, kay hatagan ko kamo sang tubi nga wala sing bayad, libre, hatag lang. So ang pulong come, kari. Kung danaw na mo ang John chapter 7, 37 pakadto sa 38, si Jesus Christ nagtindog sa tubangan sa mga tao, kag nagsiling siya, come, kari kamo, kay hatagan akon kamo sang buhi nga tubi, nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan, nga amo ang balaan nga espiritu. Kag ang Mateo 11:28 tubtob sa 30, makita man nimo gyapon ang pulong come o kon kari. Nagsiling si Jesus Christ, kari kamo, kamong tanan nga ginabudlayan, kag ginabugatan, papahuwayon nakon kamo. So ang pulong kari. So kitang tanan nga subong nakabati sini nga mga pulong, mga dinalan, dapat magdangop kita kay Kristo. Karon dayon buwas basi ulhina ang tanan. Karon amo ang adlaw sang kaluwasan. Karon nagkapanawag si Kristo. Agod nga hatagan niya ikaw sang tubi nga buhi, nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan, nga amo ang balaan nga espiritu, ang ikatatlo nga persona sa Trinity, Amay, Anak, kag balaan nga espiritu. Kabay nga ang Ginoo magpakamayo sa aton tanan sa sining itiyo. Madamong hit nga salamat. Happy birthday to you. Happy Go. Happy birthday, Lolo Moret. Happy birthday, Uncle Moret. Happy birthday, Reverend Magulaw. May the Lord bless you and keep you. Happy birthday, Lolo Morat. Happy birthday, Lolo Morat. We love you.